Sir sapatos? Uli saya ka, hindi ba hindi ba kung tagit pakwala na mo lang. Hindi ba gibian. Naghilibio ng ini nga babae isang gindungol sa iya ang pares ang sapatos ang iya nga anak. Nagalalain siya kaya ang iya anak ang isa sa mga sakristan nga kabahin sa 16 ka mga nasamaran sa natabo kapag arado sang isa ka Innova sa mga nagaprosesyon sang gabi isang Biyernes Santo sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Ang duha niya ka mga apo, ginapangita niya man. Himata ka di ma'am? Nga ako mga bata, kaya nagdalagan nila, dinalapan nila, yung mga bulag nila. Dili mo bata sa buong? Okay, narisan. Ako kung duwa ka, bilog man gani nga sa Kristian, di naguro. Istorya sa mga tanod sa prosesyon. Una nga ginbungguan sang Innova ang tricycle, kag ginkargahan sang nalipungan sa prosesyon. Natunga ang naglabog ang tricycle kag nagrikta sa patrol car sang pulis. Ginsaruso pagit sang Innova ang mga yara sa unahan sang prosesyon kag nagpalagyo. Pagabot sa pagigoya sa tricycle, dinala sayang backup. Oo. Buang tricycle tumabog na. Oo. Dinala sayang pagit niyo. Ari. Oo. Ay pababaw ni mo no. Pasaka ni. Pasaka na. Tapos, sunod-sunod na. Sunod-sunod na buto pag kuan di nyagaw sa painagaw ay paandar, magbuong murhot. Lumarga sa dutay pa magaling sa mga tao pagidaw. Patay on the spot ang lay minister nga si Junel Solano. Patay naman pag-abot sa ospital ang tanod nga si Gilven Tanique. Kag napatay sa ospital ang estudyante nga taga Carlota City nga nag-upod sa prosesyon nga si Dinah Pluhinog. Ginkarga sa tricycle si Dinah matapos malipong. Ang lay minister ang nagdala sa tricycle kag nag-upod sa tricycle ang tanod para i-assist si Dinah. 16 ay nagkalasamaran, 13 ang ginadmit sa ospital kag 3 ang outpatient. Suno kay BCPO Director Police Colonel Juresti Coronica, nagpositibo sa alcohol test ang driver sa Innova nga si Jagpreet Singh. Base sa ebidensya sa lugar sang insidente, wala makapreno ang driver bangod wala sang skid mark sa dalan. Suno pa kay Coronica, madasig ang dalagan sang Innova bangod natunga ang tricycle sa kakusog sang impact. It would seem nga wala gid saya nag-apply brake because there was no skid mark. Kag ang makitaan mo lang to ang marks ang rueda ka tricycle. So butsing ganon, wala na yung gidya, wala yung gidya makitaan nga may ara nga kasugata siya. Plastic ba talaga niya si hindi natin ma-confirm kung dasig but ang damage kasalakyan would indicate nga dasig siya kaya natunga ang tricycle gani. Natunga ang isa ka part diri nga side, ang medyo damo nga parte diri naman nga side. Istorya sa pamilya sang lay minister, gendedikar niya ang iyang kabuhi sa pagserbi sa simbahan, humalin sang may pangabuhi ng iyang mga kabataan. Temporaryo lang siya nga nag-untat kay may ginabatsyag nga balatian. Best friend niya ang napatay nga tanod nga si Tanique. Saya nga duga sa simbahan balas nga do why naman sa ay may mga pangabuhi na kami ng mga bata niya sa simbahan doon na focus na isa. Buha mo na nang iya bala dran na lang isa sa simbahan Nagapanidugan si Singh nga wala siya nakainom bisan nga nagpositibo sa alcohol test. Nabungguan niya kuno ang tricycle kay nag-agaw ini sang iya nga lane. Nalagyo siya sa kakulba kay kadamo sang tawo nga nadalasa. You were into drinking alcohol? But how come the PNP said the result was positive? You're positive for alcohol intake. Positive ka sa alcohol intake, kambal sa pulis. Bulong ko para sa may sakit ko sa sa painkiller. Painkiller? That's why they inom ka. Sir, patapos magbunggo na nagpalagyo ka? Hindi man ko lagyo. Sa pinipinawa ko bunggo ko kaya yung damo bitaw. Pero nagsasago mo na pa basta yung mga adlaw kami pa gusto sa kami para dali na kami lang Sir, pero aware. Madugay na siya ka nagapuyo sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Nagapanghayo sa sang sorry sa pamilya sa mga napatay. Sorry lang naman ko sa nung gusto man sila bunggo muna. Galing gulpi lang wala mo ang mga time lang. Ay hindi kami nasa gusto bunggo wala man ko anong nahidap.
Kasuhan siya sa reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries kag damage to property. Nagpasalig si Bacolod City Mayor Aldi Benitez nga maghatag sa medical assistance sa mga nagkalasamaran kag kung ano pagigabulig ang kinahanglan sang mga biktima.